Maayong aga hinigugma nga makauturan sa sining nga aga. Malipayon kita nga nagapadayon sa pagtuon sang pulong sang Ginoo. Kag sa sining nga semana magatuon kita sang tagna kag ang kasulatan nga amo ini ang ikaduha nga sulat, pastoral letter ni Pedro sa iyang mga kongregasyon sa Asia Minor. Kag ang aton nga teksto nga sa laulohon mga kauturan makita siya sa ikaduhang Pedro 1 versikulo 19 nga nagasiling ang sulatan ni Pablo sa mga kauturan dito sa Asia Minor nga nagasiling siya kag mapalig-on pa sa amon ang pulong sang tagna maayo sa inyo nga magtalupangod kamo sinisubong sang mga suga nga nagasiga sa duog nga madulom tubtob sa pamanagbanag kag sa kabugwason pagsubang sa inyo mga tagipusoon. Hinigog mga utod, tuon naman kita sa sining punto kag aton lantawon karon sa sining pagtuon naton ang mga punto nga dapat gid naton nga pagatalupangdon sa sining pagtuon naton. Kaupod gihapon naton si Pastor Tumado nga kami karon sa gihapon ang maga-discuss sang aton nga Sabbath School lesson. Apang sa hindi pa kita mga utod padayon sa sining aton discussion aton agdahon anay ang hamili nga presensya sang Ginoo sa pagi sa pagpangamuyo. Magaduko kita mga kauturan sang aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga amay sa liwat nagapalapit kami sa imo. Una sa tanan nagapasalamat kami nga ikaw amon Dios kag amon masaligan, amon tuuhan Ginoo nga ang tanan nga imo ginahimo para sa amon, para gid sa amon kaayuhan. Sa sining nga aga nagapalapit naman kami nga nagatugyan sining amon pagtuon Ginoo. Ihatag ang balaan nga espiritu agod mahangpan namon kag mangin malig-on ang amon pag-alagad sa imo tubtub gid sa imong pagbalik. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo. Opdi kami sa sinigid nga tion sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Okay. So karon nga semana mga utod amo ang ikapulo naton nga leksyon sa sining pagtuon naton and aton lang tawon nga ang ikaduha nga sulat ni Pedro this is a pastoral letter kag may mga laygay siya mga kauturan sa mga kauturan nga magpadayon kita sa pagtubo sa bugay ni Hesus kag sa hibalo sang spirituhanon nga hibalo kag may mga warning ni siya pastor. Yep. Warning na itungod labi na gid sa kapitulo 2 na itungod sang mga ginatawag false teachers o false prophets, no? Kag ang focus ini mga kauturan sa 2 Peter ginaplastar gid pastor ni Pedro ang iyang otoridad nga ang nagsulat sa sini. Sa first probably pastor sa first letter ang otoridad niya wala pa gin question sang madamo pero sa tapos nga nabasa ining pastoral letter ang first pastoral letter may nag-arise nga issue nga ang nagsulat gid ni si Pedro sa ano nga otoridad and then ginsabat ni Pedro ang ina nga pamangkot by giving sang duha ka rason nga ang nagsulat siya in what authority. Number 1 siling nga I for one I am the eyewitness. Saksi gid. Saksi gid siya. Nakakita gid ko. Sila nga ako gintawag ni Hesus, nagtuon ko siya under his feet for 3 years and a half. Kag akon gid nasaksihan nga kung paano siya nagperform sang miracle, paano siya gin-confirm sang amay ang iyang pagkamisaya, gin-confirm ang iyang pagkamisaya. Kag akon ginakit-an nga ang tanan nga ginhimo niya hindi iya para sa kagalingon kundi sa katawhan. And second siling niya sa akon man pag-usisa with that backward look of the prophecy pastor. Yes. Iya nakit-an nga siling nga ako gid napasiguro nga ang ginhambal ni propetang Isaias, ni Sekaraya, ni David, it points sa kay Jesus Christ as the Messiah. Natuman sa kapanahunan ni Hesus ang ina pastor nga mga tagna. So in that line pastor makita naton nga si Pedro gin-assert niya bilang eyewitness kag based sa iya nga pagtuon sa Biblia nga si Hesus gid ang ginapresentar niya nga tawo nga manunubos sang kalibutan isa ka Misaya. Amo na gani mga utod ang aton nga leksyon 10 tagna kag kasulatan.
assure, gin pasiguro ni Pedro nga ang iyang ginahambal kag ang iyang ginasulat pakadto sa sining mga simbahan. Sigurado gid. Sigurado. Nga 101, hindi lang kay 100%, 101% nga sigurado gid ang iya nga ginahambal, because as what we have learned, as what Pastor Toledo have said, nga eyewitness, saksi gid siya sa kabuhi ni Kristo, kag based upon the prophecy sa mga tagna sa daan nga tugon, nagkalatuman gid in His time. In His time. In His time. That's why sang wala na si Kristo, amo na ni ang pagsulat ni Pedro, kag sigurado gid ya. No, nga wala iya sing kapakyasan, wala sing kasalanan ang iya nga pagsulat, nga ginasulat niya with all the confidence nga iniya sakto gid ang iya nga ginsulat. Therefore, Pastor, aton mahambal nga si Pedro, he is a reliable, expert eyewitness. Yep. Kay sa ila kultura, mga kauturan, nga kung may ara gani kapamatud-an, at least may ara ka tatlo. And aton makit-an dira sa Mount of Transfiguration sa pagbalhin o sa dagway ni Ginisos sa Mateo 17, Pastor, 1 to 12, nagahambal na dira nga si Peter, James kag John, si Pedro, si Santiago kag si Juan, amo gito yung gindala ni Ginisos babaw didto sa pag-observe sang confirmation nga he is really the Messiah, kag inang transfiguration, Pastor, miniature na siya sang iyang glorious second coming. Ang isa pagid ka punto, Pastor, sa aton subong ang mga witnesses pirma. Bisan wala na ang itsura sang witnesses, basta kay nakapirma sa papel, true witness na. Oo. Sa una wala papel. Ara lang sa mga grupo sang tao, nakitaan mo, saksi nimo, saksi ka, saksi, and that's become legal. Oo. Karon niya hindi legal ang istorya ta mo ni istorya lang ta. Oo, nagsaad ka sa akon, saad man ko sa imo, ti abot ang pila ka adlaw aton nga kunan nga legal to, no. Kinanglan ang subong niya nga mga legal documents pirmado. Ti sa una kay wala pirma kay ti wala pa man gid usong papel sa una. So amo na mga kauturan nga si Pedro saksi. No. That's why ang iyang pagkasaksi hindi nimo malalis, cannot be questioned. Despite nga wala nagpirmahan, ay wala notarial documents sa notary public sa karon nga mga panahon. Sa una without notary public, as long as you are there as a witness, that's become legal. Binding siya, Pastor. Binding. Oo. So amo na mga kauturan nga si Pedro sigurado gid sa iya ginsulat, because he was one among. Wala pang duwa-duwa, Pastor. Wala pang duwa-duwa. Now, aton pagidra makitaan, Pastor, nga sa pagtuon man, hindi lang nga ginobserbaran ni Pedro ang buluhaton ni Ginisos, iya man gintun-an ang mga tagna sa daang nga testamento. And in fact, kung aton lang taon, Pastor, ang scripture o kung kasulatan nga gina-refer dira, it's not the New Testament. It's the the Old Testament, kay wala pa man to nasulat ang New Testament at that time. So ang kasulatan nga gina-plaster diri makuturan, nga ginapatuhoyan ni Pedro diri sa Biblia, wala siya nagapatuhoy sa bag-o nga testamento, kundi sa daan nga testamento. The Old Testament. So makita naton pa mga kauturan nga si Pedro may ara siya gitawag nga backward look. While the Old Testament prophets, they have that forward look, kinalantaw nila sa palaabuton. Siya Pedro kinlantaw niya agin tagna kag natuman sa kapanahunan ni Giniso. Kag isa pagid punto nami na, Pastor, isa pagid ka punto mga kauturan nga si Pedro hindi iya bulag nga witness. Nga pagtaabot siya dira ara siya, saksi siya ti amo na. No, iya gin studyuhan ang dara ang karaan. Iya gintun-an kag gintandi. That's why amo na mga kauturan nga hindi lang siya sumulunod ni Kristo, kundi student of the Bible siya. Ang estudyante siya sang kasulatan, kag ang kasulatan nga gina-refer amo ang Old Testament. So aton makita ang gali mga kauturan in
kag pastor nga application sini nga hindi lang kay porke ginhambal sa isa Yeah. ka tawo, ka Oo. pastor, patihan naton Patihan. kundi kita gid ya mangin maukod Maukod. nga magtutuon sang balaan nga kasulatan. So amo na ginplastar niya si Jesus Christ in the perspective sa Old Testament nga he is really the Messiah. Kag undoubtedly wala sing pangduwa-duwa, yeah, I have that authority. May ara ako nga otoridad sa paghambal, sa pagsugid sang mensahe sang kamatayon ni Ginisos because I for one, I am the eyewitness kag I studied personally. Hindi lang kay Agad. bati-bati. Hindi lang bati-bati. Oo. Kundi siya gid mismo ya amo ang nagbukad sa scroll. Nagbusisi. Referring kung tuod bala ini amo na supportan back and forth nga pagtuon. Comparative study pastor Yeah, comparative sa study. iya nga eksperyensya sa pamatian ni Kaginisos Yes. kag based man sa Biblia Biblia. makauturan. Yeah. That's why sa aton nga Sunday nga lesson, Pastor Jesus in the Old Testament, si Jesus sa daan nga tugon, ara gin plaster gin ni Pedro. Yeah. Nga ang tanan nga nitabo kay Jesus Yeah. natagna sa daan. Ang pagsinggit ni Jesus aba-aba lama sa baktani. Amay-amay nga aging patumbayaan mo ako. Nasulat na. Yeah. So ina pastor ang pagpalansang ni Kristo inagali pastor dominant nga konsepto sa Old Testament sa Hebrew writings ang ginatawag nga thorn and crown concept. Nga si Ginisos gid makoronahan siya sang purong-purong sang tunok nga purong-purong agod nga makaangkon siya sang mahimayaon nga pagpurong-purong sang amay confirmation sang iya nga sacrifices nga ina siya gali gid ya accepted ang iya nga sakripisyo dili sa duta. Kag mga utod isa pagid, ang Old Testament suno sa pagtuon ni Pedro naghatag sang duwa ka kamaturan. Okay. Ang suffering ni Jesus kag ang iyang himayaan, kahimayaan, the glories of Christ. You see, ina tanan had been fulfilled, had been written, nasulat na sa daan nga tugon. That's why sa aton nga ginhambal nga si Pedro hindi lang iya kay tanga-tanga nga witness. Oo, nga okay, pero iya gin research. Iya nga gintun-an ang nagliligad to confirm that indeed the present, ang presente is correct and true. Kagina pastor nga reference nga ginhambal mo to kagina nga sa cross si Ginisos na lansang. Ara ina ginhambal nga amo ini ang mga utterance o kun igi bungat ni Ginisos sang ilansa sa cross. Nagambal sa di sa Salmos 22 unos nga Diyos ko nga ginbayaan mo ako. So ina pastor exactly amo nga mga pulong nga ginhambal ni Kristo dito sa cross, nga wala pa ina mahimo o malansang siya ginhambal na daan ni David. Chapter 22 sang book of Psalms. Diyos ko nga ginbayaan mo ako. Kag isa pagit pastor, luwas sina sa Isaias 53 amo man. Nga wala sing propeta nga i-honor sa iya kaugalingon nga duta nga lugar. Oo. Dayon si Zachariah nagprophesy man nga ang Mesiyas ibaligya sa 30 ka bilog nga pilak, 30 pieces of silver. You see, Peter was the actual witness sa sina nga mga nahitabo gid sa kabuhi ni Kristo. That's why amo na nga kadako gid sa iyang rason, kadako gid sa iyang otoridad to write. That's why amo na sa aton nga sadsaran nga teksto sigurado. We have a more sure word of prophecy. Kaya isa pagid ako natulupang pastor sa Biblia naghambal sila nga sa kamatayon ni Ginisos wala gid sang isa katulan nga madugmok. Kay kun ilansang pastor sa cross sa panahon nga convicted ang tawo nga nakasala after 3 to 6 hours mabalik na ang Romano nga soldado kag bulbugo na ang tanan nga tulan. Para sigurado gid nga patay. Pero pagkita nila nga siling sa Biblia nga wala gid sa isa katulan nga madugmok sa kay Ginisos. So tani panahon na alas 3 nga bugbugo na ang tiil ni Ginisos. Siling niya patay naman ini siling sa iya nga kapitan. Sigurado gid kag ginsuntok ang iyang kilid nga naglapos gid sa korason agod nga maigo gid ang korason nga mapatay gid siya kag amo nang hambal si Zacharias 14 pastor nga dira sa kaliwatan ni David may tuburan sang dugo kag tubig para sa kaluwasan sang iyang nga kaliwatan o sa kaliwatan ni David diri nagapakita pastor nga
matuod gid nga nakit-an ni Pedro nga waay gid ya nadugmok nga tul-an kay sure word of prophecy. Sila nga sure word gid, matuman gid, may kasiguruhan. Kaya ang practice sa mga Romanon, Pastor, sila paglansang. Yeah. Oo. Atong duwa ka makawat nga ginlansang, balbag tong mga bantong ilang mga tulan. Oo. Pero wala ya Jesus. I do not know, but that's the fulfillment of prophecy. Oo. Unique siya, Pastor. Unique siya. Event, Nga of all the people crucified as criminals, si Kristo lang ya ang wala na balbag. Yeah, exactly. Kaya gintagna. Natagna. That's why si Pedro ya nag-intindi sini, naghangop sini nga giya gidiya sang langit. So but nga nun nga ang tagna hindi siya, Pastor, ginatawag nga produkto sang tawhan nga haom-haom. Oo. Kundi iya gid iniya mga kauturan nga gintagna kag kay gintagna may kasiguruhan nga matuman ina sa patod nga panahon nga ginhambal nga ina matuman. Yeah. You see, ang hindi pagbalbag sang tulan ni Jesus, mga kauturan, extraordinary. Yeah. Daw ka-unusual nga happening of all the thousands and thousands of those who had been crucified during the Roman government, Roman Empire. Isa lang ang wala na balbag. And that is the violation, Pastor, sang ila culture. Culture. Oo, of torture. Oo. So, unique. Unique. I don't know kung ang mga Roman authorities nga naghatag sang nakabasa Biblia. Kag I know siguro na hayang hagman sila guro nga ito ya mabulbog. Ito ya mabulbog. But again, mga kauturan nagapakita nga once it is prophesied sa balaan kasulatan, it will really come to pass. Matuman gid siya. Okay, sa Monday nga lesson, Pastor, eyewitnesses of majesty. Saksi gid ya sang kahimayaan ni Kristo. You see, mga kauturan, of all the disciples, ato na ibalaan nga, of all the disciples, si Pedro amo ang nag-una claim, nag-recognize nga si Jesus is the Son of the living God, as the Messiah. Sa tanan nga mga disipulo, si Pedro man amo ang pinakadamo nga mga nasaksihan sa iya nga pag-encounter sa kay Jesus. Na bitin siya halin sa dagat, kay nalunod siya. Oo. Other disciples, ibang nga disciples, pasway ang experience. Ang unsito katanaw lang niya. Oo. Kay si Pedro, amoya ang pinaka-daring. Ano nang daring? Pinaka-ambisyoso. Oo. Pinaka-ambisyoso siya of all the 12 disciples. That's why damo gid siya sang na-experience yan. So, amo na nga, Pastor, siya man naka-experience siya man ang nagkuan sang dabo sang Maltos nga dalunggan. Siya man ang nag-deny kay Kristo 3 times. Oo. Na dayon siya man ang ginambalan, feed my sheep. Pahalba ang akon mga karnero. You see, sa kabuhi ni Pedro, it's really a sure witness. That's why nga amo na nga hindi lang kay 101, Pastor, confident si Pedro. Sa akong siguro 150 or 200%. Oo. Yeah. So dra aton makit-an mga kauturan nga reliable gid siya kag expert nga witness. Kag waay siya sa pangduha-duha, wala siya sang kahadlok nga iya ginapresentar ang manunubos sang kalibutan. Kag in fact, Pastor, kung sa history ato lang tawon, siya gid gani nagaha niya kung napatay ako. Hindi ako ya paglansang nga just like the ordinary person nga convicted criminal. Upside down. Because hindi ako ya kabatas nga ilansang ako kaangay sang posisyon ni Ginoong because of that commitment niya nga as the eyewitness. Kag ang isa pagid kay importante, Pastor, nga sa pagkayam ni Kristo, si Pedro isa man. Yeah, exactly. Kung sa linyahan ay number 1 gid sa linya. Nga nakabati sang tingog halin sa kwan nga ini ang akon hinugmang anak. Kag sa the same manner magabalik siya. Sa amo mangyapon nga dagway magabalik siya. You see, that's why amo na so sang wala na si Kristo, naghalaplaag na sila, and that's what the time nga si Pedro nagsulat sa mga pastoral letters. Atong sa Mount of Transfiguration, Pastor, nga gin-confirm ang nga special relationship ni Jesus Christ sa Amay. Amo to ang impact gid sa iya. Kay ako natunan, Pastor, nga pagsaka nila, that is the only 1 week, or that's the only week nga pagpanaog nila. Amo na ang pagsulod ni Ginoong Hesus dito sa Jerusalem
on the way to Mount Calvary. Yep. So before gali pastor siya nga nagsaka sa Mount Calvary, nagsaka sa Mount of Transfiguration. So amo ni siya ang iya nga confirmation, then pagpanaog niya on the way to Jerusalem, on the way to Calvary, the final week sa iya nga ministry. Kag gin-instill gid sa mind ni Jesus Christ ang rason nga ang gintawag ining tatlo para nga makapapahayag sila, manginsaksi sila sang buluhaton ni Ginisos nga ila ipadayon later on and to confirm sang messiahship ni Jesus Christ ni gugma nga mga utod. Kag another point mga utod, as an eyewitness sang mga hinimuan ni Kristo, ako confident nga maghambal nga sa tanan nga mga dusi ka mga tinunan, gintutunan, kag sa tanan nga mga katawan, si Pedro amo ang pinakadamo nga mga nasaksiyan sa mga mirakulo, kag mga maayo nga mga sa teachings, mirakulo, kag other mga ginhimo ni Kristo sang ari pa si Kristo sa duta. Matuloy na pastor. Tungod sa iyang pagka-ambisyoso. That's why permisya, that's why ginatawagan na sila nga three inner circle. Yeah, inner circle. Si Pedro, si Juan, kag si Santiago. So, aton makita pastor gintunan ko gini ang life ni ang kabuhi ni Peter dire sa Desire of Ages. Sa imo ni pastor nga dumduman ko sa imo ni nga subject nga church administration. Amot ko makadumdum ka pa gin pa usisa nimo ang kabuhi, and I found out sa sining 12 disciples in my discovery nga si Pedro amo ni siya nga babaan siya kay may ari siya nga administrative leadership. May leadership gid siya. So amo ni nga makita naton nga frontline siya termi. Speaker of the house, speaker of the group. Tanan siya gid kung may pamangkot gisado hindi pa magsabat si Ginisos, siya ni gauna kay because of this element nga ari sa iya. So siya gid may otoridad, may otoridad gid as expert witness to proclaim sang iyang ginatuuhan nga manunubos sang amo na nga sa iya nga pagsulat iya sigurado gid siya. Okay, sa aton nga Tuesday nga lesson pastor, and then sa aton Wednesday, morning star in our hearts. Amo na nga aton nga sadsaran nga teksto. Nga ini nga kamaturan daw suga sa kadulom. Tubtob nga nag-amat-amat ang kabugwason kag sa kaagahon until the full aspect of the truth. So amo na siya ang kapawa sa kadulom, little by little. Amo na sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. At first hindi naton mabaton ang tanan. Kay kung sa pagkaon pa ma-indigestion kita nga ubuson ta dayon tanan matunawan. So amo na nga hinay-hinay. Hinay-hinay amo na siling ni Pedro nga sigurado gid pero hinay-hinay lang ta. I agree with you, Pastor. Hinay-hinay lang ta until nga magdako ang aton nga kahayag, ang aton dako nga kapawa nga makita hasta nga mag full bloom ang kapawa. So dra aton man makitaan pastor nga naintindihan nahangpan ni Pedro nga ang makristohano nagkabuhi siya sa madulom nga palibot. Okay? Nga na polluted, nadagtaan sang sala pagi sa mga paganismo nga mga practices, okay? Kag kinahanglan siya sang enlightenment halin sa pulong sang Ginoo gikan sa balaan kasulatan agud nga malikawan sang mga katawhan sang mga tumulo o sa mga Kristohanon nga mahulog sila sang siod ni Satanas paagi sa sining syncretism bala pastor nga gin-combine ginsamo ang kamatuoran kag ang tradisyon sang tao. So dra aton makit-an nga si Pedro sila nga ginaamat-amat ko ini sa inyo ladlad kag gina-unfold o ginaladlad sa inyo ang kamatuoran agud nga hindi kamo magkabuhi sa kadulom. Kundi magkabuhi kamo sa kapawa. Okay? Amo na pastor ang isa sa mga punto nga ako nakit-an dira sa sining aspeto. Yes, kag isa pagid mga utod. Ang propesiya inang proactive ni siya pastor. Exactly. Sa aton pa ang propesiya hindi mo makuha as a whole in one time. It is a staggered way of
O ano ni. Oo. Kaya nagadepende na pastor sa readiness mong. Yep. Readiness ng tao. Yeah. So that's why ang aton nga pagtuon mga utod sang kwan is little by little. I forgot the term mga kauturan sa English nga nang proactive bala nang progressive. Yeah, that's the right term. Amot ano lang sa Ilonggo ang progressive. Amat-amat nga pagtuon. Amo na mga kauturan ang aton man experience. Yeah. That's why amo man na si Pedro sa iyang pagsulat siling ya mga katawhan, mga utod ko sa pagtuo, progressive ang aton nga pagtuon. Amo na ang iyang agin himo nga sumbingay nga gamay sa kadulom, gamay nga kapawa. Oo. Ini pastor ang gamay nga kapawa. Dako gining ako niya nga pasalamatan. Kay kung wala na iya ang palitos ang postpro, why na ko subong. Oh. Ano experience mo sinapasalatag sa palito? Wala pa ko ka you say 2 years nga wala ako after pag-graduate ko sa high school. Wala ko kay eskwela college. Okay. Oh, kay napatay tatay ko, wala kami kwarta. So 2 years nga wala ko kay eskwela, panagat. Nanagat kami. Oo. Upod ko sa akong tiyo panagat. Sa tunga-tunga gid sang Sulu Sea dira sa Southern Negros. Dira nagagi mga barko makadtos Mindanao, halin sa Manila, dira nagagi. Dayon dulom. Bisan ano namon nga sindi sang amon nga kerosene lamp, Petromax. Petromax. Bisan ano ko nga, bisan ano namon nga kwan hindi gid magsiga. Sang uli nakita namon may barko nga dako-dako nga nagapadulong. Lapit na lang gid. Maamon mabalaan sang tiyo ko nga maigo gid kami. So ano ang ginhimo sang tiyo ko nagsinggit siya. Postpro. Inatag ko iya sa iyang postpro kag ginaan mo na Ginkudlit. Ginkudlit nagsiga gamay. Kita ginamon ng barko nga naglikaw. Sa in a split of a second lang. Siguro nakita sang kapitan nga may ano dira. May baruto dira. Naglikaw siya. Gamay lang. Pila lang kadupa ang distansya sang barko sa amon nga pambot, nga gamay nga pambot. You see, amo man na mga utod ang aton nga propesya. Gamay lang primero. But eventually it will become big and big. That's why the word is progressive. So aton makita ang naglay pastor nga si Pedro hindi ilang one time ang iyang pagtuon. Amat-amat. Based sa iyang experience, gin-reflect niya ang experience niya kay Jesus Christ, ang iyang observation, ang teaching ni Jesus Christ, and nakalabot siya sang fullness of comprehension. No, kag amo ni nga nagsulat siya. Nga may kasiguruhan. That's why siling niya sigurado gid kay because I have experienced this throughout my life, my matured life. Oo. Nga bata pa ko, nagsunod na ko kay Kristo until nga nawala si Kristo, and then I continued studying. So mo manigli pastor sa ating kabuhi Kristohano no nga bag-o pa lang kita nakabaton sang pulong sang Ginoo, hindi naton hangpan anay pero dalayon kita nga nagasimba, nagatuon sang pulong sang Ginoo, makaabot sa aton sa kapugwason nga si Jesus Christ amo nang morning star. Oo, nga inang morning star mga kuturan pagkatapos sina pag-appear sina ara gasunod ang adlaw magabutlak na siya nga aton mahangpan ay amo gali ni ang realidad sa isa ka Kristohanon kag amo gali ang fulfillment sang prophecy base sa balaan ng kasulatan. Okay, ang aton Wednesday is the more sure word of prophecy. Mga utod aton dumdumon nga during the time of Peter. Damo sang mga theories. Damo sang mga teachings. Nga kung kaisa ga-contradict sa teaching ni Pedro. Sa teaching ni Jesus. Okay. Ti amo na nang panahon kay Jose ang mga Romans siya, they are famous ang mga mga philosophy. Kaya ang mga Greek mythology. Ang Griego naman niya wisdom. Na ti ina nga mga haka-haka nga pagtuon naga-creep in sa iglesia. That's why amo na nga si Pedro nagsulat man sa ila nga be sure. Nga hindi kamo ma-contaminate sini nga klase nga mga nagalalagaw nga mga teorya, mga konsepto nga bungang isip sa mga maalam nga mga katawhan. Ako na dumduman pastor nga may isa ka pilosopo nagambal siya nga ang
ang damang miara lang kuno anom ka kamay. kamay o mga tiil o ano na tawag kumalag sila ilang sa ano amo nang tawag nila sila pero may isa gid ka tawo yagin tun-an niya kag ginisip niya hindi ya anom walo. So ina mo lang filosofiya nga sa ni Pedro ang punto dat ni Pedro makutor nga hindi lang kay nabatian nimo mapati ka. Kaya it might be nga tawanon ina nga pagpanulok pero ano bala ang alibutod ano bala ang ginhambal sang bala ang kasulatan search tun-a sa imo dili maukod nimo nga pagtuon makadiscover ka sang mga butang nga makapalig-on sa imong pagtuon. So amo na mga kauturan kita nga mga karaan nga mga Adventista, kita nga mga laiko. Permit ginagamit ni. Kung magtuon kita sa Biblia, mag-Bible study kita, may tungod sang kasulatan sang Ginoo. Aton permit ginagamit ang ikaduhang Pedro 1:20. No, nga wala sang tagna nga nagaabot sa personal kaugalingon nga interpretasyon sang tao. No prophecy of scripture is of any private interpretation. Di ina ang mga fables, ina ang mga theories ay private interpretation na ni Demosthenes, ni Aristotle, ni Gamaliel, sino pa na. So amo na ang nagasulod nga mga pagtudlo sa iglesia. Di silang ni Pedro dumdumon ta nga iniya ang iya sang Ginoo, hindi niya private interpretation nga iya. Oo. So aton makita na gali pastor nga ang Biblia hindi siya gali produkto ya sang tawhanon. Sang tawhanon. So buti nga nun pastor nga may ara gitawag nga revelation. Yep. Kag may mga issue diri pastor sa ginatawag nga revelation kun aton lang tawon ang sunod naton nga mga pagtuon. Nga ano bala ang revelation, is it ginhatag sang Ginoo, is a thought or inspiration? Ano siya bala? Is a thought, word, inspiration, word for word? Sa iyo pastor, ano ang kung kaisa intuto gid ako ano na hambal ang ako niya may ara tawo yang intuto nga kung ano ang ginhambal sa Ginoo amo na ang gisulat gid sa sulat sa propeta letra verbatimly. Mga utod, let us remember sa aton nga doktrina, sa aton revelation and inspiration nga ang Biblia, mga utod, damo ni siya sang kwan. May mga sala na discrepancies. May mga discrepancies na diri. But yet this Bible is the word of God. 100% the word of God in which we have to believe. In which we have to accept nga iniya balaan gini siya. That's why ang ngalan sini balaan nga kasulatan. The Holy Bible. Pero may mga discrepancies. Why? It is because ang Biblia is the result of divine and human combination effort, combined together. Kay kun ang Ginoo nagsulat sa Biblia, hindi ta kaintindi pastor. Exactly. Oo. Kun ang Ginoo gingamit siya ang mga manugtunda, hindi man ta kabasa. Kay hindi tay kabalo sang lingwahe mo. Di bisan gani ang Biblia gani, it has to be translated sa aton lingwahe for us to understand. Kay bisan ano na to ni ang tan-aw sang Koreano nga Biblia, hindi kita kaintindi. Oo. Ti ang mga Koreano man, bisan ano nila nga basa sining Ilonggo nga Biblia, hindi man gyapon sila kaintindi. You see, the point is ang thought halin sa Ginoo. Okay. Ang pulong halin sa Ginoo. Ang mensahe halin sa Ginoo. Kagin gamit siya ikaw nga propeta. Oo. Nga ina nga lingwahe, imo i-process sa imo human understanding. Kag amo na ang imo pagsulat. That's why may mga discrepancy nga may tabo kay tawanon ta mo. May grammatical error. Pero na-preserve pastor ang mensahe sa Ginoo. Ang thought ti ara gid. That's why amo na nga ang Biblia is a thought inspiration. Nga ang huna-huna sang Ginoo ara gyapon galing nasulat lang sa imperfect nga lingwahe sang tao. So gin-inspired ang tao based sa iyang kultura, based sa iyang nga pag-size up sa sitwasyon, ginsulat nga ina nga mensahe nga wala iya gin-distort, wala iya gin-guba ang original nga ideya nga halin sa Ginoo. Mga utod amo ni siya. Ang Biblia ang mensahe halin sa Ginoo. Gingamit iya ang tao. Kag ang tao nagsulat, hindi kay robot. Nga kaya amo na akon pastor sa una understanding sang bata pa ko. Nga that's why litra for litra aton understand. That's why mga utod kung sa gasala kita sina nga ang aton pag-understand litra for litra. Hindi. Amo ni mga utod. Ang mensahe halin sa Ginoo, ang ideya, ang thought halin sa Ginoo.
ginsulat isang tao. Ang tao hindi robot. Nga mapiyong lang siya, way sa gagamit sa nga utok. Ang balaan ng espiritu amo lang nagadikta siya sang sulat. Nagagiya sa kamot ya. Na ti bisan huna-una sa tuya sang iyang asawa, sa iyang nobya, pero ang balaan ng espiritu gagamit siya. No, that's not. Ang tao iya gid ginapautukan ang mensahe nga halin sa Ginoo. That's why gasulod ang discrepancy kay ti taho tamo. Pareho isa pastor ka major discrepancy nga atong nabikuan sa Biblia. Siling ni Mateo nga si Kristo ibaligya sa 30 ka pieces of silver suno sa tagna ni Jeremias. Na si Mateo mismo ang nagsulat nga tagna ni Jeremias. Pero basahon mo ang bilog nga Jeremias, wala da kasang mabasa nga 30 pieces. Pero si Pedro na diskubrihan niya si Zacarias amo ang nagsulat. Prophet Zacarias amo nagsulat sang 30 pieces of silver. Pero may element kay giging baligya. Yeah, may element kay baligya. So it is not a matter of who, but the idea is that the Messiah is sold for 30 pieces of silver. That's why amo na ang Biblia, mga kauturan. Ari pagid pastor nga tawag lang nga private interpretation. Yep. Nang personal nimo nga pag-interpret. Kung kaisa, amo ning nagadulong pastor sa aton nga ang tao bla magfanatism, mag-exercise ang fanatism nga he will believe nga kung hindi kayo magpati sa ako niya, then you are against me. Hindi bala objective nga paglantaw sang issue because may ara siya nga personal private interpretation. Kag ginalagayan kita mga utod nga kung may ara kita hindi mahangpan nga mga teksto hindi kay kita maghahom-haom kag mag-interpret sina ihatag nato ina sa aton nga iglesia kay may ara kita nga may committee kita sina nga gina-komisyon sa aton iglesia sa pag-study deeper nga pagdig sang scripture whether or not ang iniblang interpretasyon nimo ayon sa interpretasyon sang iglesia o kung hindi. So kung hindi ina siya mga utod ang laygay sa aton nga set aside. No, i-set aside naton ang private naton nga interpretation. Oo, ang private interpretation pastor isa pagid sa punto. Nga sa aton nga pagtuon sang kamaturan, may ara na kita ya nga duna, nga daan nga panghuna-huna. Oo. Dayon ining aton daan nga panghuna-huna aton na lang i-confirm pinaagi sa aton pagkuan sa Biblia and that's the wrong. Exactly. Kag dangerous para karon gusto gid kaya nga Domingo ang matuod. Ti pangitaan mo gina idealin sa Biblia nga suportar. Ang Biblia imo na lang ginhimo nga nagsuporta sa imo sang nag-confirm sang imo major nga doktrina. So hindi gina amo gali pastor ang kwan. Nga i-approach gali naton niya ang Biblia with everything is been taken out sa aton una-una. Everything ang aton nahibalaan ng ligad nga mga nahibalaan, we have to wash it out. Yeah, I like that idea pastor. Kay kun ato na ibilin dira, dayon himuon ta lang Biblia nga manog confirm, manog saksi. Manog mabasa sa Biblia mo na nga bisan hindi sakto nga interpretasyon mabasa ri di nga pwede makaon na ang baboy muni wala na support na noon kay may preconceived idea na kita, may world view na kita nga aton na ano ni. So ako nakita Andra pastor nga kun ang tao gali may ara sa nga private interpretation sa pulong sang Ginoo magadulong siya nga may ara sa nga judgmental behavior. Judgmental behavior. Okay, mga kauturan, the last point nga aton makuan is ang pulong sa aton kabuhi. The word in our lives sa Thursday naton nga lesson. So, nga muna mga kauturan nga ang emphasize ni Pedro sa balaan nga kasulatan among nagahatag sa aton sang aton nga doktrina sang kamaturan, nagagiya sa aton and then nagadulong sa aton sa kaluwasan. So, amo na siya ang last nga punto ni Pedro sa mga kauturan sa mga iya ginsulatan nga ang pulong sang Ginoo will bring us to this. Kaya ako natulupang dala pastor nga ang Biblia amo siya nagatudlo sa pinakataas nga science. That is the science of salvation. No other book nga aton basahon mga kauturan nga magahatag sa aton sang principle o prinsipyo kung paano nga magkabuhi nga putli kag matarong. It's only
amo ang pulong sang Ginoo Yep. makuturan. Nga kung i-integrate naton ang pulong sang Ginoo adlaw-adlaw sa aton kinabuhi, may pagbag-o sa aton nga kinabuhi Yeah. inig ugma nga makuturan. Okay, ang aton nga pagtudlo, teaching sa alin sa Biblia, ang paglaygay sa aton, ang pagpatol sa aton, ang reproof sa aton halin sa Banal nga Kasulatan. Kagamo man ni siya ang magadulong sa aton sa kanya. Mga utod, salamat gid sa inyong pagsunod sa liwat amon ginaapilar nga inyo itag ang inyong mga abyan agud to nga may madamot sa pastor. Yeah. 2,000 na ang aton Praise mga the Lord. Viewers. mga likes, mga viewers. So at least we are trying to increase, and one day it will become million mga utod. So padayon kamo mga utod sa pagkuan. We expect your komentar, ang inyong mga comments. Just write it in the Facebook, and we are trying. Ang isa nga komentar nga amon aton na pastor nga kanami nga komentar nga, pastor tani 1 week ni ang inyo nga pag Advance. advance. So we will try for that mga kauturan nga at least 1 week agud to nga maka adlaw-adlaw inyo ma-review kag damo pagid ang makadtuan. Sang Biyernes na, Sabado na, gamay na lang ang panahon nga i-enjoy naton mga utod. Okay? So salamat mga utod, kag kabay pa ang Dios magapakamayo. Pastor, mga moyo kita. Labing gamahanan kag maluluyo namon nga Dios. Salamat sa sining kagayunan nga sa diin kami nakatuon sa imong pulong. Mapalig-on ang amon pagtuo kabay nga ikaw gid sa gihapon Ginoo magahatag sa amon sang imong balaang espiritu nga magahatag sa amon sing kaalam sa pagtukid. Sang imong mga pulong malig-on ang amon pagtuo. Sing pinasay o Dios amon ginapangamuyo ang amon nga mga church members, mga nursing graduate, sang CPAC, sang MAMC, sang AUP, Yes, Lord. sang MVC, SPAC, nga magatake sang board examination Ginoo. Amon ginapangamuyo o Dios ang pinasahi nga kaalam nga langit nun. Tagay sila sang spirit of comprehension and remembrance Ginoo. Nga ang ilang natun-an sa classroom, sa ilang review, ila Ginoo ini mahano dumduman sa panahon sang board examination. Agod nga sila Ginoo mangin successful sang ilang mga pagpanghimakas nga makakuha sini nga lisensya para makapractice man sila Ginoo sa ilang profesyon, sa kadayawan sa imong ngalan, kag sa kusuwagan sa imong bulaton. Yes, Ikaw Lord. magpakamaayo sa ila Ginoo. Kag subong man sa amon mga viewers, ikaw magpakamaayo sa ila o Dios, ang ila palangitan-an, ikaw magpabugana nga sa gihapon Ginoo sa ila dalayon nga pagsunod sa sining programa, makaangkon sila sang hindi lamang espirituhanon nga pagpakamayo apang Ginoo ila man ini at pakigbahin kag pakakiambit sa iban, agod nga ang iban nga mga kauturan kag mag-abyan makakilala sa matudtuod namon nga Dios nga manuluwas nga amo si Hesus. Salamat Ginoo nga ikaw ginisabat sa amon pangamuyo sa sinigid nga aga sa ngalan ni Hesus. Mga utod, aton ipadayunon ang pangamuyo sa aton mga nursing graduates, pastor, nga magakuha sang board exam sa ini nga Domingo June 4 kag Monday June 5. Mga utod, aton buligan ang aton mga graduates sa nursing, aton mga kabataan. Mayong aga and God bless everyone. Salamat.